Serbisyo Publiko. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Kagkaroon, yari ang balita, banat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-5 ng adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan, ilabi na diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nga tubtub sa karon yara pa sa gyapon ang kahangawa sang tanan angot sa coronavirus. Sa pinaka-latest nga report nga nabaton ta sa bahin sang New Government Center, may duha naman as of this time nga gindala sa isa ka pribadong ospital bangod sa ginalantaw nga in COVID. Kabay pang purely hilanat lang ni. Inang trangkaso lang blang maagyan sining duha. Pero amo nang siling ko hindi gid magsalig. Preparar gid kag halos tanan ang naka-alerto. Kay way gid tada perdihon. Pakaronan tara dugay-dugay mga kaaksyon ang report ni Aksyon Dale Salazar angot sa pabutyag ni Dr. Grace Tan nga duha ka mga panibagong patients under investigation so kon POIs ang gindala sa ospital sinigid lamang nga inuras. Inop na kita mga kaaksyon, tubdob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan.
Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan ta? Kalakip man ang aton sini nga mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwa. Ginaupda na kita sa aton sini nga mga taga-palamati, labi na ang mga officers and men sang Operation Tulong Task Group nga nagalambiyong na sa palibot sang syudad sang Bacolod para lamang nga mayara bitbiton sa ilang pagpauli sa ilatag sa kamapuluyan. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kinandan sa Bacolod City Government Center? Dr. Grace Tan nag-confirm nga duha ka mga panibag-ong patients under investigation sa INCOVI ginadala sa isa ka pribadong ospital siningaga. Kapihan sa Kapitolyo ginlansar man subong adlaw ho problema sa INCOVI sentro sang Talakayan, isa sa duha ka mga PUIs negatibo sa virus. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, motibo sa paghikog sang 19 anyos nga soltero sa Barangay Bata. Kahapon, sang hapon, padayon nga ginaosisa sang mga kapulisan sang Police Station 3. Sa Nukpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden, Philippine Army, magabulig naman agod nga mapunggan ang sang INCOVI. Balita naman sa Special Assignments, igabalita ni Aksyon Artay Hopon, multa batok sa mga driver kag empleyado sa mga terminal nga wala sang nagausar sang face mask bala ining ginatawag status quo suno sa tagpamuno sang LTFRB. Balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Drug surrender sa Barangay Banago, Syudad sang Bacolod, naglabot na sa 60 masubra umpisa sa nagpamulong-pulong si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Gadamo ba? Basi kung surrender lang na nga surrender. Tapos ang ibandaya, sige man ang maniobras pagbaligya sang Shabu. Ay, pwede. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang Sipalay, gabalita ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Anay miyembro sang Kafgoho ginlutang sa syudad sang Sipalay kaina sang aga. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 3 ka mga classroom sa Sikaba Elementary School sa syudad sang Cadiz, gintupok sang kalayo, kaina sang kagahon. Balita naman sa kay Aksyon Stephen Presquito sa San Carlos City, lalaki patay matapos ginbuno sa mga syudad. Balita kay Aksyon Tomon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay, persona nga may kaso murder arestado matapos ginserbiyan sang warrant of arrest sa mga operatiba sang Sagay City PNP kag Bayawan City PNP. Balita naman sa Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor gikan sa Banwa sang Pontevedra, 43 anyos nga lalaki arestado sa buy-bust operation sa mga kapulisan sa mga Banwa. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon,
Mga balita nasyonal, iga balita ni Aksyon Eden Abuso, mga napatay bangod sang Incovi, nagdangat na sa 490. Gasakang hilanat ya. Samtang anom ka mga social media accounts o ginaimbestigahan sang PNP Anti-Cybercrime Group bangod sa pagpalapta sang fake news angot sa coronavirus. Base hasta lang ni sa investigasyon, wala sang akto siniha. Dapat aktuhan tagid ni. Parang siguradong hindi na maglapta pa ang ila sining nga galamay. Kabudlay kung kaysa Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban, but before sina, diri kitanay sa resulta sa aton sining first draw sang small town lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules, Pebrero 5, tuig 2020. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta, unang draw sang STL, 28, 31, liwat 28 and 31. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, revolta
Mister handa sa serbisyo. Kahapon, karon tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa tabang Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:07 na nga aton oras diri sa aton sining pagpangalagad 12:07 na mga kaaksyon sa mga kaaksyon naton dira anayho sa imo sining pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sa imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man ang nagabulig panubos ang imong blood sugar bangod sang diabetic o kung bangod sang organic compounds nga bisin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo kada adlaw. Mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.page or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Hindi na ta maguyang pa sang tiyempo, lambadahon tagilayon ining balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod upod kay Aksyon Eden Abuso. Mga napatay bangod sang Incovi nagdangat na sa 490. Sus, gamat sa kadadlaw ba? Kag anom ka social media accounts ginaimbestigahan sang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group bangod sa nagalaptang mga fake news bla angot sa coronavirus. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon.
Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Eden Aboso gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eden, mayong udto. Maingod to Action Rex, update na naman kita no, kay naglambot na sa 490 ang kumpirmado nga napatay bangod sa 2019 novel coronavirus. Sa daily updates ang Health Commission sa Hubei, China, may panibag-ong 3,156 ka kaso sang nCoV sa ilang nga lugar. Sa masobra 20 ka pungsod nga apektado sang naka-record na sang 23,500 ang mga biktima sang among virus. Ang epidemya nga ginakabig nga global health emergency ang ginapatihan nga nag-umpisa sa Desyembre 2019 sa isa ka merkado nga nagabaligya sang Wild Games sa kapital sang Hubei nga amuman ang Wuhan. Sa dugang panaton nga balita Action Rex, anom naman iya ka social media post nga nagasad sang fake news angot sa 2019 novel coronavirus ang gina-validate sa karon sang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Sunod kay Captain Jack Robin Gamad, spokesperson sang PNP-ACG, may nagalapta sang cure o kon pagbulong sang nCoV kag may mga nagapalaptaman sang data o kon record sa mga positibo sa among nga virus apang wala ini sang kamatuoran. Dugang pa ni Gamad, ang PNP-ACG ang nagamonitor na sang suspected fake news nga nagalapta sa social media kag ginakilala na ang ila sini nga mga identity. Palayag ni Gamad, nagapakig-angot na sila sa Facebook of Philippines. Dugang pa kung makilala na ang mga ini nga mga persona, gilayon nga i-shutdown sang Facebook account nga nagapalapta sang salaman nga impormasyon. I-recommend tayo nila para ma-shutdown na kay hindi kay magsali sila ka. Dapat ang ano ni ganing nag-operate ni ang PNP-ACG. Dapat kung ma-confirm na ipa-shutdown gila yun ang account na tapos galing kay iti ang problema damang aliases naman na sila. Correct, Action Rex. Tapos i-honor man na ka hindi man tama kasi nga bullshit nga Facebook ni. Galing kay huwag mamahimo gyapon ng mga otoridad, tanin mo palingin ulo ning obra sang ibande. Correct, Action Rex. Pero Pero nagidbla pulos sali pa Facebook lang may mga pulos bla Facebook na. Kaya way man na sa naga-control na sa Facebook management na sino nang nag-kuan sang Facebook man naga-control man. Pangitao. Tara mo na actually na pangita Action Rex. Pero kita diya ginaklaro ta Action Rex no. Gina-post sa Action Radio Bacolod, may ara gid sang basihan kag na interview kay May nakita ara, Action Rex mo may naga-comment dan sa aton nga ti mga fake bulay news. na iyan. Mga bulay og na Hindi iyang kami klase ka fake mga news. tao yung ga-comment pa na da. Diri ang ginapagwa sa Action Radio, ginasigurado namon 100% may source ina. Correct. Kag naga-post kami no Action Rex no para mapabalo hindi magtugas ang duga nga kahadlok. Ang waya mga outlets na kuno may outlets na, way na mga pulos ya. Ka mga ay budlay magambal na. Kalma ang puso. O sige. Action Rex, mga balita national gikan sa News Center. Action Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:13 ang aton oras. Dagang salamat Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ayo, nagakadlaw lang ko rin sa iban. Ang iban nga wala himuon, mayo lang ni mamantay sang isig kapareho nila o kun sang pareho nila. Pero, I don't know. Galing kay iti ay wala sila obrahon sa kabuhi nila mo. Kung ako sa ila, huwag ka mo obrahon sa kabuhi niyo. Pagkuluwa ka mo sundang, kag doon ninyong lawas ninyo. Kay iti para mo na makapahuway ka mo. Hindi kay sali ka mo ka pamantay da. Sus Mario, ni sigarapon. Hasta man lang sa tikal, wala man sa sugid. Kung katikal ka bala, nga mayo ka, kadto ang ginahambal mo ina, kag turisoka. Ay gusto mo nga ikaw mo. Ay kabudlay kung kaysa. O dire kita ho, sa balita gikan sa kay Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ariya kay
although nga ti ini liwat panumdum lang ha, wala pa ni sang way ini klaro pa nga mga information but gina-report lang sang concerned agencies ta nga may yara duha ka panibag-o nga patients under investigation sa INCOVI mga kaaksyon. Ini ang ginpabutyag ni Dr. Grace Tan. Yari ang kaundan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, kamusta dira? Yes, Action Rex. Gina-quarantine sa karon sa tertiary hospital no diri sa may siyudad sa Bacolod ang duwa ka mga panibagong patients under investigation no kon PUI nga ginatawag bangod sa posible o kon suspected novel coronavirus. Action Rex. Nagpamaliba si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Novel Coronavirus nga hingadlan ang ining hospital. Action Rex na gindalan sa mga panibago nga mga pasyente bangon sunod sa iya may mga pangabayman ang mga hospital din nato sa syudad nga kung mahimo hindi na pagluwagon ang medical facility nga ginadalaan sining mga PUIs. Action Rex. Pero ang tanan de nga hospital maka-akomodar sa mga PUIs? So, Action Rex, kay Dr. Grace Tan, kutob sa mga level 2 kag level 3 nga mga hospital, pwede ini sila maka-accommodate no? Sining mga pasyente nga ginasuspetsuhan mayroon sang novel coronavirus. Action Rex. Pero sunod siya, wala pa na dayon ang ila sining nga pagsinapol. Upod ang mga tiglawas sa hospital diri sa may syudad sang Bacolod, bangod man sang kasakoon. Action Rex no sa taratapan sa Bacolod City Health Office. Pero going back sa duwa ka mga panibag-o nga mga PUIs diri sa gindala no sa hospital sa Bacolod City, ang isa ka Action Rex ka PUI ang nagaedad 67 years old, foreigner ini siya, lalaki, kaga naka-layover sa pungsod Taiwan. Action Rex. Isa man sa mga pungsod nga affected sing novel coronavirus. Samtang ang ikaduwa nga PUI, isa ka Pinoy, ginabulubanta nagaedad 30 to 40 years old, kag may travel history. Action Rex sa Hong Kong. Gin-include rin ni Dr. Tan nga gina-include nila sila nga statistics ang mga Pinoy ambe nga bisan hindi taga syudad sa Bacolod kag out of town. Action Rex. Pangod diri gindala sa hospital sa Bacolod City. Action Rex. Gintatahag manitan nganing panibago nga duha ka mga PUIs ang nakabatsyag sang flu-like symptoms. Action Rex. Kagabi sila amon sila gindala no diri sa may hospital sa syudad sang Bacolod. Action Rex. Gisulod diri kay Tan subong adlaw. Pero out of town is lang nga duwa? Out of town. Action Rex. Tapos gindala lang diri sa Bacolod kay amo lang ning hospital diabi sa Bacolod nga may ikasarang sa pag-atipan sa ila sini. Correct. Action Rex. Kag kung napaidalom sa kasubong sining mga kaso, dapat diri gid sa hospital sa Bacolod. Correct. Action Rex. Ito ka enough diri ang hatang mga hospital, mga private hospitals sa Bacolod City. So sunod kay Tan subong adlaw February 5, ila naging padala ang specimen o kanilang swab sample dito sa may Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM. Sining duwa ka mga bagong PUIs para may baluan kung bala positive o kon negative sining novel coronavirus. Action Rex. So all in all, karon ta lang may 5 Action Rex ang una nato na report nga mga PUIs no. Kung i-recall ta lang no, ining 5 ang may siyang unang Canadian national, pero ini siya ang gin-discharge silingon 4 na gid lamang sa karon ang gina-quarantine ka gina-obserbaran sa medical facility natin diri sa may Bacolod City. No, una ining 12 years old nga lalaki, isa ka 58 anyos nga babayi, isa ka 67 years old nga foreigner bag-o ni siya, kag isa ka kapin 30 to 40 anyos nga Pinoy nga lalaki. Action Rex nga bag-o man nga kaso or PUIs diri sa may hospital sa syudad sa Bacolod. Action Rex. Gin-confirman ni Dr. Tan nga gin-discharge na sa hospital ang 43 years old nga Canadian national nga lalaki matapos nga negatibo sa masakit. Action Rex coronavirus kay nagwa na ang result gikan sa RITM. Pero sunod kay Dr. Tan, ining Canadian national ang subject sa gihapon sa ginatawag nga 14 days nga home quarantine. Kag kinahanglan pa nga obserbaran kung bala may ginabatsyag pa ini no kung magwa dira ang mga flu-like
symptoms nga ginatawag action Rex. Liwat nanawagan si Dr. Tan sa publika nga hindi magpanika bangod ang PUI ang hindi pa makabig nga positive sa novel Galing coronavirus. Kagini ang subject sa gihapon sa confirmatory test dito sa Australian laboratory pagdiri man sa may RITM sa may Pilipinas action. Why tadi there is Negros Occidental or Bacolod, no? Wala action Rex. Ang loan facility gid lamang Iloilo ang pinakalapit. Wala man action Rex. Wala Ang man? facility gid lamang naton ining Research Institute for Tropical Medicine. Kung di ka magsala dito ni siya located sa may Cavite? Alabang, Montinlupa. Alabang. Daw dira na siya nga area action Rex no. Ining confirmatory test nga mga specimen nga ginapadala sa Australian laboratory since bag-o ni ining novel coronavirus nga ginatawag so wala pa kita diri sang pasilidad nga maakomodar kung bala positive or negative ang sa persona sa novel coronavirus action Rex. Ang Tanigin butangan nilang kada dalagko nga mga areas nga lapit-lapit, no? Like Iloilo, Cebu, Bacolod, dapat mayara RITM, no? Ang ginahimo sa karon sang kada City Health Office sa nagalain nga local government unit ma-fast track mapadasig ang pagpadala sining mga swab sample para action Rex may baluan kung bala diri pa lang sa ITM positive na or negative. Galing kay kung bisan ano ka padasig na nila da, mayo kung internet lang na kay isa mo lang kapag click da to na to da ng mensahe mo pero ipadala pa na nila to. Correct. Kay ginagalawig minimum sa kay Dr. Tan na 24 to 48 hours posible ma-release na sang ITM. Ang result kag ang maximum diri is 72 hours action Rex o kon equivalent sa 3 days. Rason sa 12 years old ring nga lalaki nga PUI wala pa gid magwa ang resulta. It's either Cebu ngadlaw or Buwas ngadlaw action Rex. Sa gining bag-o nga PUIs ang 67 years old nga foreign national kag isa ka 30s to 40s nagaedad ginabuluban ka nga lalaki nga Pinoy it's either action Rex Baling expected subong adlaw amo ning 12 years old kag atong isa yes action Rex nga kato 58 years old to. 58 years old nga Pinay pending pa ang result. Bali amo ning gina-expect nga subong basi magwa na. Yes action Rex. Tapos ang ining duha basi buwas or the following day. Yes, maximum by Friday mo since yesterday gid lamang sila dala sa hospital gin confine and then subong adlaw February 5 ginpadalahan nila sining mga swab sample action Rex. Kaina si Vice Mayor Sid Familiaran ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus. Nagsapol niya siya sa mga barangay kagawa dito sa Bacolod Government Center. Action Rex gin reveal nga ang Canadian National nga gin discharge na Action Rex nagpost na kanon sa social media nga sa siya naibaluan sa pila ka mga netizens nga taga syudad siya sang Kabangkalan rason so siya dulang tugaman sang panic panic buying sa mga alcohol dito sa area sang syudad sang Kabangkalan. Sa na? Ating Canadian National bala nagpost siya kuno sa social media sa mga Familiaran sa mga residente. Atong Canadian National nga una to. Ang 43 years old kinag-negative sa coronavirus pero subject pa sa gihapon sa home quarantine kay basibla may ulihin na nga mag-develop dira abi o ining mga symptoms sang posible nCoV. Ang confirmation ni Dr. Grace Tan kag update sa mga PUIs nga gindala sa hospital diri sa may syudad sang Bacolod. Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. Total, hindi na ta mag-identify sa hospitals na lang ha. Okay. Kay amo na i-request. So we have a total of 5 PUIs pero 1 for discharge. So 4. We have 4 na bili na PUIs. Bali ining na-discharge do kamo sang Canadian National, may additional tagal siyang first. Mayara kita sa 4 aton PUI subong. Pero it doesn't mean nga ano ni ha, nga positive ha. Okay. Pila ning edad nila doc and anong background sining mga PUI? Isa 67-year-old foreigner, isa Filipino do around the 30s to 40s. Bali ining bago doc, amo tong 67, anong doc pa or lucky? Male, all male, sa isa foreigner, ang 67-year-old foreigner. Oo. Bali doc, naka-experience sila sang symptoms or flu-like symptoms and may travel history sila sa mga affected nga country. Isa nag-layover sa Taiwan, ang isa may travel gid to Hong Kong.
Butsingan Doc, apat at tatlo ang lalaki, isang bata, kag isa ang babae, mo Isang 16 years old. babae. Okay. So ang may mga swab samples sa sila Doc nga ginpadala sa RTM. Ang duwa nga latest for send out today. Okay. Ang the rest ato pa sa RITM waiting for results kita. Action Rex na batian si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sang Bacolod Interagency Task Force against coronavirus. So, sige hapon ang panawagan sa mga health personnel natin sa syudad nga i-practice ang proper hygiene, ang proper hand washing, and at the same time kung nagamasakit, mag-usara sang face mask kung magkadto sa mga pampubliko nga lugar. Action Rex. So, bulubantayan ang resulta sining mga pending nga test results gikan sa RITM sa unang mga PUIs nga gindalaman sa ospital diri sa may Bacolod City. Direct sa mining update kabalita nga madulong natin gikan sa Bacolod City Government Center. Ang caption niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Hindi lang magkangawa ang tanan, pero pamatsyag lang kag bantay-bantay, no? Muna importante, magpamatsyag lang kada isa, kag magrobantay lang kada isa. Kag pamati gid sa Action Radio. Kay unahon gid kamo namon paybalo, mga ka-aksyon namon sa kanginan, okay? Sige, kadtuan tang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kay hindi lang kapulisan, kundi pati ng Philippine Army magabulig man sa pagbantay agud nga mapunggan ang paglapta sa Incovi. Yari ang kaundan sang report ni Action Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye sining balita, we have Action Brian Morden. Action Brian. Action Rex kangay sa iban nga mga ahensya sa gobyerno ang Philippine Army subong mayara naman sang mando kung ano dapat ang paghimuon o kung mabulig nila sining padayon nga pag-monitor sang coronavirus diri sa pungsod Pilipinas. Sulo diri sa kay 303rd Infantry Brigade Commander nga si Colonel Inocencio Pasaporte. Ang ila papel diri Action Rex among magapadulong sa mga barangay sa komunidad kag magpatigayon sang advokasya Action Rex kung paano malikawan kag hindi matapikan ang pila ka mga tawo sa komunidad paagi iya sa paghatag sang information. Iring information iya nga kung paano magpanglimpyo, paano maghimuon kung may ginabatsyag nga amos ni kag mga bagay-bagay Action Rex nga mga tawo makahangop kung ano giblang ginatawag nga 2019 Novel Coronavirus Action Rex, no? So amo nang pinaka-papel nila subong kag magluwas sila, mag-assist man sila sa pila ka mga health authorities nga magapadulong man sa mga barangay kung seguridad ang paghambalan. So sunod diri kay Pasaporte kung mayara sa mga Philippine Army nga magapot sa mga tagsa-tagsa ka barangay diri sa probinsya sang Negros Occidental kag magpatigayon sang pulong-pulong, magpamati gid ang publiko kay para gid ini sa ilang kaayuhan. Action Rex. As of now, may mga advices sa amon, but clearly, we have to work with other agencies, primarily the DOH, with regards dyan sa another and foremost pag-abot nila sa health-related issues, ay hindi kami ang authority, no? So ano lang sir ang inyo sir participation, sir? So far, hindi pa man confirmed itong gawa diri sa Negros Occidental. Subject to confirmation pa naman ang result at saka mga test nila. As pronounced early by dissemination, especially sa tropa and other mga families ng tropa namon and different units, no? Nagkaroon lang kami information drive advocacy on how to prevent, no? Especially yung proper hygiene, yung washing of hands. As of now, amo na ang advocacy information drive. Action
next sa manang confirmation ni pasaporte angot sila sining nga papel karon sining ginakahangawan nga coronavirus. Balita gikan sa Philippine Army ini Section Brian Model nga report una sa balita na seksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kalakip na sa 303rd Infantry Brigade. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kadtuanta si Action Art Tayhopon. Gikan sa Special Assignments, multa batok sa mga drivers kag empleyado sa mga terminal nga wala nag-ausar sang face mask. Status ko suno sa tagpamuno sang LTFRB. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Hindi makapatuman karon na kag maimplementar sang Land Transportation Fund Sizing and Regulatory Board ang Memorandum Circular 2020-005. Madumduman na mo ni siya ang Memorandum Circular ginapapanaog mismo sang pamunuan sang LTFRB nga nagamando sa tanan nga mga driver sa POJ, mga buses kag nagatrabaho sa mga terminal nga dapat magsuksok gid sang face mask bilang proteksyon kag subungman compliance sa ginamando sang LTFRB bilang preventive measures against na sining coronavirus. Pero matapos ka na-discoveryan kag mismo ang taladapan ni Regional Director sang LTFRB Richard Osmeña ang nagpatigayon sang pag-inspect no kag pag-inquire sa mga balaligyaan, mga drugstores kag mga nagabaligya sang mga medical equipments. Dito na nag-confirm nga wala gid man sang available nagkaroon nga face mask nga pwede gamiton sining mga driver kag empleyado sa mga terminal. Sining ni LTFRB Regional Director Richard Osmeña nga budlay man nga implement mo ini bangod sa idalom sa Memorandum Circular ang sino man nga madakpan nila nga wala nag-comply ang may multa o penalidad nga 5,000 pesos. Sining nga nag-confirm man nila hindi man pwede nga imuya multahan ng tao bangod nga way man siya baklan sang face mask. Pero sunod sa iya sa gyapon ginapanawagan nila kag ginayo ang tanan nga mga operators kag ang mga drivers ni nga bisan ang mga ginimo lang nila dira nga tela nga pwede makover sa ila sining nawong o sa ila sining guya palihog sok-sok gid daw para man bilang bulig agud protection na batok sining coronavirus. Siring payag Iban ganing ang mga driver ya bilogid nga t-shirt na ginaabog ko sa guya nila. Kira ka na? Oo, meron na. Ang ibang galing snatcher na guro na sa likod niya kasi kaya. Hindi ang driver po kami pupunos ang itsura galing kay snatcher. Hindi sa coronavirus. Aring palayagon ni Richard Osmeña. Yung MC 2020-005, may multa sang 5,000 for those violate. Pero as of now, I'm asking Central Office na status ko lang anay kay I heard and nang ipang verify ko na may shortage sa mga maske. So mabudlay ka mag-implement sang amo na kung wala sila mabaklan. So I'm coordinating now with Central na status ko lang anay until such time na may abundant na supply sa mga mask. Hindi anay kami mag-implement but I have been asking the operators and the drivers na even though wala pa tayong implementation for the sake of having good health, safety also, na magmask lang kamo. Kay di lang kay magmask kamo kay magdakop kami. Pero magmask sila kay for the safety of everybody. Hindi lang kay magmask sila kay may multa, but magmask sila kay for their own protection and the protection of the passengers. Ang action ha? Dapat gid nga hindi lang magbutang sila sa mas dira sa guya nila kay para sa protection sang iban. Kundi protection man sa ila Gani man. Pero ti amo na galing kay dugang nga burden sa pag sa mga driver. Amo lang nagaling ti I don't know kung na practice na diri sa ato na.
kung may ga-practice sina ng mga drivers. Tingnan natin nga ini sa mga transport organization galing kay kung kay sa bisan tela na lang panyo ang ibang ginahimo nga apil sa namong aksyon Rex. Ang aksyon na aksyon ay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita, masaylo ta dianay ho sa patrol ta. Direkta sa area sang Barangay Banago kay drug surid diriho sa Barangay Banago diri sa syudad sang Bacolod. Nagdangat na sa masobra si Sinta. Umpisa nga nagpamulong-pulong si Colonel Joby Espinido, Lieutenant Colonel Joby Espinido sa area sang Barangay Banago. Nagdamo na no. Ambot kung ang ila pag-surrender, surrender lang niya. Kaya ang iban nga nag-surrender sa to, nagbalalik man sa bisyo, kundi nagkaladakpan liwat. Kabayon ta, nga piho na ni. Yari ang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Doon Rex, pasalamatan sa mga opisyal sang Barangay Banago ning positive impact o kung nangin positibo bala ang resulta ni Bacolod City Police Office Deputy City Director for Administration nga si Lieutenant For Colonel operation? For operation? For operation. Ni si Lieutenant Colonel Joby Espinido sa iya sini nga pagpamulong-pulong tinalikdan nga bulan sa sitio Sibukaw Barangay Banago. Kawasro diri action na Rex kay punong Barangay Ricky Mijares nagdangat na tanan sa 64 ka mga drug personalities ang nagpadulong mismo sa ila sining talatapan agod voluntaryo nga mag-surrender umalin pa sa tong tinalikdan nga January 27 tubtuban kahapon nga adlaw may ara sa isa ka adlaw duha may ara tatlo kag may ara man lima pero hindi pa pareho. Ini sila way ni kagi tukhang kag surrender sadto? Action Rex ang iban diri nga nakaagi tukhang o galing kiti voluntaryo man liwat sila nagpakita nagsurrender sa barangay. Pero ang iban diri majority mga bag-o naman Action Rex. Bag-o nga mga drug bago user. Salta? Bago salta. Drug user. Ang iban diri drug pusher. So nagalaom man Action Rex si Mijares nga madamo pagid no nga mag-surrender sa ila sini nga opisina subong man sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 3 agod hindi na bala mabutang sa peligro kay Action Rex kay tubtub karon suno gani kay Kapitan Mijares nga nahadlok man sila sa tinaga kagin buhi anabi ni Colonel Espinido. That is why sa 64 ka mga drug personalities suno sa iya initanan nga 64 ginpaidalom naman sa profiling sa ila sining opisina upod man ang mga kapulisan sa police station number 3 kag kung ano ang kategory nila bala drug user kag drug pusher. Now, bangod sa ni Action Rex, pasalamatan gid no sa ni Kapitan Mijares, si Colonel Espinido. Nagbalik-balik ta sining tukhang ni sadto na ginimplementar na ina amuman sa gyapon nagbalalik man sa gyapon ti subong balik-balik naman ta. Ani man Action Rex, pabalik-balik pamangkot man ni sa Action Rex mo si Kapitan suno sa iya. Subong niya kay daw nakita naton sinseridad o kung sincero abi kapag palapit hindi pa. Tapos kung way naman na si Espinido, kung way naman na si Espinido lang tawabla. Oo, kag magambala. It's showtime. Ayo, dayaw lang kundi sa mga tao ni. Oo, pero kung may aragid man niya tao nga desidido magbago. Pero may aragid nga pakuno-kuno. Oo, para lang makahambal ba na nga at sige pag-utanay kay mabudlay na yan base mabutang sa peligro kabuhi ta sinay. Gani. Oo, kag magambal yang ops na nadakpan na naman kita. O drug surrender yabi nadakpan na naman. Ti amo ni Action Rex pero sunod diri kay nakitan man ni Kapitan suno sa iya nga ang sinseridad nga sila mismo personal nga nagpadulong sa ila opisina kaga personal man nga nagsubmit sang ila kaugalingon sa police station number 3 for profiling.
And the reaction Rex nga ang kuan lang galing kay suno saya problema lang the reaction Alvin suno diri kay Kapitan Mijares nga may mga pangabay man sila kaangay sining kabay pangamatagaan kuno sa livelihood program nagikan man sa ahensya sa gobyerno gudto nga padayon nga magabag-o ang ining mga drug surrendery. Ari Action Rex ang pahayag ni Kapitan Ricky Mijares. So para up to now, nakakuha kami isang 64 kabilog na surrendery. Gina-profiling namon upod siyang makapri. Nagpatili ko kag nagmayo gidre ang resulta sang kampanya sang pulong-pulong ni Espinido dito natabo sa Sibukaw. Kay sa pagpulong-pulong niya, siguro din damo man mga utod damo man mga utod, mga amigo na biktima lang na hindi man sila Biktima sa ano? Isyan may dala pa ka mo, basta mag-surrender ka mo, huwag kaso. Huwag hindi ka mo pagkasuhan, basta mag-surrender lang ka mo. Kaya mo ni Subong ang natabo, damo din nag-surrender, kagapanawagan mga kuganin, sa pag-surrender nila, nagagawag man ang ulo ko kung ano di ang mahimo sang national government, local government, siya hindi nga mga utod nga na biktima, na kung tani maatagan man naton sila sa dutay nga pangabuyan, amo na di ang livelihood, siguro kung matagan naton ni sila, tamo giman siguro nga utod nga magtatlong na sang ilang mga buhi. Aksyon na Rex sa kabahin. Nga may nagambal kung mag-surrender sila, tagan sila livelihood. Oo. Din niya kabati si kapitani nga magsali siya kambal yung tani may livelihood. Din siya kuha sina sa mga tinaga na yaman. Aksyon na Rex sa isa ini sa pangabay sang mga... Di pangabay lang ina. Sadto ginatagan na sila. Sang tinion. Di galing nagbalalik sila. Kabudlay nga sitwasyon nga taga mo lagid sang kalanon to sadto sigihon pa anay gin hataga naman sang tinion nga balik sa normal pangabuhi nila nagliwat naman sila. Di man ti subong yan at nakabot si Espinido untat naman. Ti mo na ang nila untat kag sige-sige naman. Ani man anyway action na Rex. May pa kung ginataga mo na sila guro action Alvin sang pangabuhian nila mo. Oo, like trabaho abi sige project ni para ni sa inyo basta ikaw bala yung mahatag yabla? Oo, yung mo lang ihatag ta sa ila. Ano to? Pratagaan sila project. Project na? Like trabaho, bisan oo, pero kung ako ang butuhon nila. Dodala kampanya na yung imo ya. Ay, gali no? Yung katuan ta si Colonel Espinido. Subong masako siya. Sako siya? Sa meeting, closed door meeting. Sa din sa may meeting subong? Sa BCPO upod ang mga intel operatives bala sa stations 1 to 10. Ate, sige, wait mo sina. Yes, action na Rex, no? So, at least basi pa lamang mangina available siya at basta makawaan taman sang reaksyon regarding sining mga nag-surrender na nga pilang mga drug personalities dito sa area sang Barangay Panago. Balita, report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. 60 plus nang nagsungka, sumugod sa itong Enero 21. Blato mo nga nagpamulong-pulong si Lieutenant Colonel Espinido dara sa Barangay Banago. Sa itong wala nagpamulong-pulong, wala ka mo naguluwa. Anong bot nyo sing ganon? Tuon yung pulis. Amo lang nagaling kay amo nang ginalantaw ta dira. Dapat pangita lang obra nga insakto, no? Hindi kayo magpakapos lang kung kaysa. Importante na siguro nakatumar ka mo, hindi kay shabu, kundi may tisi. Kaya muling importante sa tanan ang may tisi. No? Kay nagapabakod sang immunity booster ta ini, alkaline base nga vitamin C, may tisi ang alan sini. No? Ginaubo ka, ginakataro, ginasipon ka, may tisi ang katapat sina. No?
Kag isa pa dugangan pagid sang isa pagid ka herbal ining Santon Plus herbal capsule para ni sa mga bukol-bukol ninyo sa kalawasan niyo. Hubag sis tumor kag goiter, Santon Plus herbal capsule ang tumaronta matagadlaw. Never gid kamo nga magkalipat sini sa pagtumar, no? Santon Plus herbal capsule kag may TC amuning dapat gid nga tumaronta adlaw-adlaw. Mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar kag mabakal man na online. Kung di gani pa deliver kamo sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan, pwede kamo dra ka padala mensahe o kung di gani mag-order kamo mga kaaksyon. Ari pagido, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Ang inyo sinikadtuan. Yara lang sa Santo Niño staff sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga sanga ining Malakay Finance. Yara dra sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City, Malakay Finance Corporation. No? Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay makadali ha. Daligid lang mga kaaksyon kay siguradong sigurado. Ma-unload tanay lang. Action Rex, may barangay community-based rehabilitation program. Upod na da DOH, DSWD, LGO barangay, gina-profiling na sila. Liwat tapos ginaklasihan 2 sessions para ma-qualified na sila livelihood sa ulihi. Ay, thank you gid sa information cap, no? Pero based ni sa unang una tong programa, I don't know kung subong applicable pa ni Kapitan. Saway paguro kage, pero tinghalos kalabanan nang nagsulungka, posible ka lagi na nasa ang unang nagsurrender to ho. Basi naka-avail na ganing iban to. Basi gusto nila may liwat pa. Marielos Grijaldo Makunat, may lang pag-monitor. Toto Aldrin Limaco, Drasan ni Nas Rose sa may shopping, may lang pag-monitor. Toto Aldrin Limaco, kay Mrs. niya dira. Kay si Andy Cabaya, may lang pamati. No? Tamiyaw lang si sa Super Kids, sila sa mga Super Kids sang Minahan Moises Padilla. Sila ni Joven Dagol, Elizer Cagriche, gapamati permisimo. Thank you so much, Gid, no? And, aring isayo, nagtalang man yun. Hindi magtalang, no? Kay, katag sa ngalan, matalang-talang ka pa imuya. Ay, ho. Kay Toto kasi play, may lang nga pagpamati, ba may arad na bata dira sa Bacolod, din Covin, maghalong gid kamo tanan. Kababayan ko, lalo na sa Action Radio. Ay, pamilya ko kasi play. Then, wala mga suspected ini. Toto kasi play, no? Suspected tanan. Aquarius Boy, may lang pag-monitor. Great ko lang daw sa Binondo, Manila, sa Benedicto Steel Corporations. Ariga live sa Imo Action Rex, ha? Thank you, Gids. Thank you, Gid Aquarius Boy. Sa kay Mary Grace Leonida. Paring Roy, kamusta dira? Mary Grace, may lang pag-monitor dira sa Banwasang Manapla. And si Andy Cabaya may papasang sa yaugangan kay Dita Basa kag sa akon nga asawa kay Liza Cabaya. Ga-monitor gid permi sa imong programa. Thank you so much si Andy Cabaya. Christian Roas ang Victorias, Leonila Tarosan watching live. Thank you so much, Leonila. Kay Emilo Vera, may lang pagpamati sa Vera family sa Barangay Maaw. Emilo Vera, no? Kay Best John Pillones, may lang pag-monitor, no? Nga pamati man sa siningod to.
via Facebook, no? Piliones family nga taga Sipalay City. Arlang ko ga-monitor sa NCR. More Power Action Radio. Thank you so much, Bis John Piliones. Kay Heaven, Imbong Jocampo, Ronnie Valencia Jega, wala nga pag-monitoron. Nag-monitor kami di sa Manapla. Thank you so much, Ronnie Jega. Ga-monitor sila sa Manapla. Tagaman Sumbilo, may lang nga pag-monitor kay Jun Arquilias. Rona Paulmitan, greet ko lang da sa bago. Tamiyaw ko lang da ba na ko nga si Ronel Paulmitan sa Isyo Kawayan. Thank you so much, Rona Paulmitan. Sa kay As Papers, may lang nga pag-monitor sa pamilya Cornel sang asyenda sang San Agustin Street, La Carlota. Monitor na lang ko dayon kay Tito ko pamati subong sa imo nga si Major Roland Cornel. Madamo gid nga salamat. Thank you, Ash. Karen Hartlin Dayaw Morenio, may lang nga pag-monitor. Kag nagapamatigid sa mga utod ya dira sa barangay Carolano, Kabangkalan, sa iya magulang nga si Rene Boy Morinio, kay Jerlyn Morinio, Maylin Morinio. Salamat gid Action Rex. Nag-monitor sa Manukan Country. Okay. Kamustang inasalta da? Okay lang rin, Hard. Damo panyaga. Kay Leo D. Baynosa, may lang nga pag-monitor. Paring Rex Sayat mo niya. Thank you, Gid Parikoy. Paring Rex Sayat down sa Banwasang Tubuso. Paring Rex Sayat na. Mayong hapon lang. Dugay na gidway ta kita ay, no? Bibot Galiano, may lang nga pag-monitor bot. Sa kay Jonathan, Teresita Orita Kahuraw, kay Roberto Halbuena Carlos, kay Rimar Gicano Halyasgo, may lang nga pag-monitora dira sa Sitio Lupa, Sagang La Castellana. Tamyaw yalang Halyasgo, Gicano Salvatera, kag Robles family. Kay Violi Sore, sang Thailand, may lang nga pagpamati kay Robbie Rosmi. And sa kay Arlidan McCoy, may lang nga pag-monitor. Isa sa mga officers sang OTTG ta. Nonoy Tahunes, may lang nga pag-monitor. Valencia Kinet, may lang nga pag-monitor dol. Sa iya sining ginahamtangan, no? Arde Rivera, may lang nga pamati, Arde. Action Rex, ask lang ko if what POIs ni. Tapos kung admiton ka, kag wala igasto pang bayad sa ospital, Action Rex. Thank you lang. Kung suspected, siguro way pa kuna kabalo sang process ang balera na kung suspected ka, kung abagahon sang gobyerno, kung iya sang personal mismo, o kung suspected pa lang. Pero kung confirm na sigurado nga iya ka gobyerno na. May lang nga pag-monitor sa taga Barangay Tango, balin sa kay Kem Rosalina, kay Cloud Mark Arellano Gomez, kay Cloudy Mark Arellano Gomez, may lang nga pag-monitor. Thank you so much. Kay Nining Abiliar Ong, kay Mary Jane Saludares, kay Mika Deliomes Layan, dira sa Manuel Apostores sa Takuling. Ayos, may lang nga pag-monitor, no? Joan Mill, dira sa Victorina Heights, Niagata, sir. Salamat, Gid Joan Mill. Ayos. Sige pa, karunanta naman ang iban. Mahina ang kalaban. Karon naman dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ako po si Doc.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Rex, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, La Una Uno. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, La Una, 2 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad. Kadtuantang balita gikan sa Kapitolyo pod kay Aksyon Marlon Hinovia, Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office standby. Kapihan sa Kapitolyo ginlansar subong agaho. Problema sa Incovi, sentro sang talakayan, isa sa duwa ka mga PUIs negatibo sa virus. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia, Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga Governor's Office sa unang higayon kinalansar ang natawag nga kapihan na sa Kapitolyo sa rin. Ang nagaisahan nun lamang agenda nga gintalakay amo ang dugang preparasyon sa gobyerno provincial. Agad ito nga mapaganagan kag maumpawan ang kabalakas ang mga Negrosanon sa saring novel coronavirus. Ang iring kapihan sa Kapitolyo ken Desenyo parang kung may ara sang talalupangton nga problema dapat hambalan sa isa lamang kalamisa may ara sang isa lamang ka sunod-sunod po na desisyon nga may sugtan. Now, ang coronavirus dirigin presentar ang result provincial government alin sa Research Institute of Medical Medicine pan ginatanindugan sa provincial government pagi sa kaya provincial health officer Dr. Ernel Tumimbang nga ila sila gina-entertain, ila sila rekordya duhalang ka mga Negrosanon ang ginpaidalom sa patients under investigation ang isa ang Canadian national nga halin sa Taiwan, ang isa ka Pinay nga halin naman sa Hong Kong. So, ang nag-negative sa virus amo ang Canadian national halin sa Taiwan. Ang nagapabilin na lamang amo ning isa ka Pinay. Tawagin pangunahan ni Governor... Isa ka Pinay kung isa ka bata nga 15 anyos? Ay ni Action Rex sa record nila. Basta ilas rin nga record niya, duhalang. Ti ano ning record sang Bacolod kag sang province man? Di ning insakto siniman? Action Rex kaya separate ang probinsya, separado man ang surat sa Bacolod. Ang surat sa Bacolod o galing, nalakip nila ang PUI nga gina-entertain sa provincial government pangud nga ang gindalaan sila nga hospital akop sa syudad sa Bacolod. Pwede nga kayo naging presentar, gintabalo ni Provincial Health Officer Tumimbang na pwede na Action Rex makabaton sa PUIs ang Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa syudad San Silay. May isolation facility na sila Action Rex. Sumata po, panalit ng mayara agad mga PUI, way man nila ginapangayo, pwede nga madaritso dito sa bahin San Silay Hospital.
nagatugaw sang medyo pagsalangisag sang record kamanti isa lamang ka hospital mo nga ginadalaan sa mga POI na ginatawag. Amo gani kay kon lantaon ta bala diin gid ang insaktos ning report sa Bacolod kon nang iya sang Negros nga ang iya ka Bacolod isa to ka Canadian national kag isa ka 15 anyos while sa probinsya isa to ka Canadian national man to no? Amo na Rex ang isa lang nagnatumod nila. Ti isa prong edad lain. Muna ang kagang bata to, lalaki to, ang iyayasang kwan niya, Pinay, babae. Why sa record sa provincial government ang bata action Rex pasela sila Pinay kag Canadian. Amo na yung record sa probinsya. Sa mga nang ginapanindugan sa probinsya, duwa lang ya ang ila sa nga POI nga gin-monitor. Tiyang city, din ni nagkuha sang figure niya man? Syudad, amo na ginapatihan nga ginlakip sang syudad ang kabugusan na gidya nga mga POI sakson na rin. Di kay sa una nga balita to, kundi isa ka Canadian national, korekto. Tapos isa ka 15 anyos sa munang report sang city mo ting iya ka syudad ya, isa ang iya ka probinsya ya, isa ka Canadian national, kag isa ka Pinay. Pinay nga taga Hong Kong. Oo. Ang ila bata nga lalaki, nga linsongkong. So, ambal ni tumimbang, hindi na kami magpahilabot sa kung ano ang record sang asuran sa Bacolod sang ammonia. Wala ning amon sa nga pag-asi kasuhon. Para sang budget, kundi ang asuran sa Bacolod, mga 10 million pesos ang inasaringin pain para sa ring kampanya patok sa NCOV. Ang provincial government naman niya, subang itanunsyo, Governor Bonglaxon ang 33.5 million ka pesos. Pinapreparar na ini nga budget. Unahan ko lang ang confirmation ni Dr. Tumimbang may kantaran sa pag-negatibo sa taning Canadian National. Namuto siya, ang may travel from Taiwan, ng foreign nationals siya. Alin to siya sa Taiwan, negative to siya. Ready na to siya for discharge, I think. Atong report nga Pinay, sa Noy Hama... Huwag pa, mahulat kita sila sa iyang result pag uta maka-confirm na negative siya o positive siya. Hindi na siya mapagawa till such time. Kasi base karon magwa result kung positive o di, wala naman takapon. Okay. Sa bahin naman sa budget, ginapa-preparar na ni Governor Bonglaxon, 33.5 million pesos. Siya rin si Governor Bonglaxon. Okay, with regards to the budget, there is a budget that is being prepared. Dr. Tumimbang has proposed a 3 million plus budget. Mostly 3.5. This is mostly for personal protective equipments, no? And disinfectants. We're now also preparing. So initially mga 30. By the way, these funds will come from the DRRM funds, no? So the amount that I mentioned can be taken care of from these DRRM funds. Maybe mga 33.5 siguro. Kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na mahal sa Rufaya o nasa balito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon, kantuan ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Lantaon-tang pinaka-latest nga motibo sining pag-commit sang suicide sang 19 anyos nga taga-barangay isa lang ka barangay diri sa syudad sa Bacolod nag-commit sang suicide ni kahapon dito sa Circumferential Road sa Barangay Bata. Ginausisa pa sang mga kapulisan sang Police Station 3. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex Canto. Ayo di purma. Silingko gidaw. Do amo gid. Oh yes, Aksyon Rex, no? Kay subong nasa climax na tayo ngayon eh. Bakla sa climax. Sa climax na kakain, no? Amo na dang bayong balita.
Abi ko sa climax ang kunano dagli kay kakain na. Yes, Action Rex. Ate With God. matching bulalo, no? Wow, kanamits ba? Tiga, por bulalo ka man. Hindi na magdigo tayo mo guro nga kwanda. Mayara pa? Kahapon do, kanamits gito. Kanamits gito. Lakalakaon talaga eh. Gani man. Hindi man na mayo sa ikayong lawas natin mo. Namigid ya ko nara, perme. Lain ako, wala gid kay way gid na mo nang pinakamasakit gid. Wow, mga sexy, mga puti oh. Nagage? Naglabay. Hindi ko kung nagapit, naglabay lang galing yan. Pugati, no? Paggamuno mo pa lang sang wow, puti, kag sexy. Naka-online daw si Kagawad Peter Noble. Rasa ka mamati sa subong. Oo. Sa subong, ari ka bili sa GNT, okay. Tanan nga porsa sang barangay Kagawad, sang barangay Panokoy, Tiara na siya? Hindi siya gani. Tingala ko naka-online man sa dayon kay. Monitor sa simo gani. Sa subong ka, sige, bakbak ka sang bulalo. Sige lang tayo sa imo da, no? Ate, inay-inaya lang Kagawad Sila ni Kagawad Noel buon diya, di Mira. Ba, si Kagawad Noel, Ramanda? Oo, matirasa ko ng bulalo mong. Ate, God, amo nang mayo da. Sila ni Kagawad Jason Blaulibar. Abaw, tatlo gid sila. Boboy Cabalo, Si Ariman. Buboy, Ramanda? Si Glenn Burgos, Ariman. Ang isda ya? Ang isda yatin na medyo ginabulad pa, no? Ayo di purma. Kaya pakatungkang yung isda ni Kagawad Boboy Cabalo. Nalumos sa sabaw. Okay. Ang isda, no? Palumos na sa sabaw sang kwanda, sang bulalo. Ate ari ka sa lomsa, no? Pagbuto ya may ara nga dala kape. May lang pag-monitor da sa mga Kagawad da, sang barangay Panukoy. Ari sa subong nga pamati si Moses sa Kalinisa, di ba? Good. Galan tao sa simo. Ka-cute ka Action Rex, no? Do totoy na. Ayo di purma. Sinya kung may longgan, nya ti sigurado totoy gid. Ayo. Ay, puerte yo. Pero ako talaga chimpo. Sige na. Kaya subong ka palibog pag pulis naton sa station number 3 si Police Lieutenant Colonel Levy Pangge kung ano gina pinakamadalom diri nga motibo kung nga nga nagikog ining 19 anyos sa report nga ginatag diri sa aton ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pic ni Police Lieutenant Colonel Levy Pangge amo ni si Corjet Arus at taga barangay Singtang Action Rex na nagikog rin siya kahapon gamit ang kalibre 45 ginutang yang iya sini kagulingon kag subong Action Rex only passes subong sa tawag nga para pen test ang driver sang taxi nga tinagayo man sa pulis nga hindi na ani pagingad na iya siningalan considering nga under investigation ni siya kag ipaydalo man sa bullet trajectory ang ining salakyan nga naigo man sang bala matapos nga una nagparupok ining biktima nga si Kirk Jan Arus, no? Nausap sa kay Police Lieutenant Colonel Levy Pangge nga ila karon liwat balikan ang pamilya sang sining napatay, no? Kay man initially kahapon naka-istorya ini siya sa ginikanan ni Corjet Arus, pero kadali lang gid kiti nagadali man sila nga makato dito sa crime scene sa din ini sila ang ginalalayan gid sang ato sining kapulisan padulong dito sa lugar sa diin na sapuan ang ining lawas ni Kirk Jet Aros dito sa may Circumference Road sa area sang barangay Pata. Yari si Police Lieutenant Colonel Levy Pangge sa interview sa Action Radio. Action Eric, no? Ang una gisinino sa base sequence ng driver, okay, gina-ibisigan sa mga ginalatato sa opisina regarding ng insidente kahapon. Mga alas 2:30 sa mall nila sa may Capitol Corner sa din nagsakay ni ang isa ka estudyante, no? May upo din siya nga tatlo kalaki nagkahulat sakay niya sa taxi nagbalik rin tatlohan niya kaupo niya sunod sa driver mga classmates niya ito Pablo Pablo Parejo naglakat sila naghambal siya sa dalawang mapa airport so naglakat man ang taxi driver sang sige na sila lakas na patyagan sa driver nga nag-nguingoy ni ang estudyante, no? Kaibig siya. Tapos nagambal siya nung katako sa akong problema. Doon mo lang yung istorya tapos sige na sa ipi. Samtang sige na sila nakapalapot na sila sa Visera Conferential.
may pagkiling pwede sa may passenger sa likod nila sa kay. Nakita sa driver nga kingkak niya, ginpunggan siya sa driver. Sa motor naglupok. Paglupok, tapos nag-apply siya, nagkatulog na siyang taxi, nag-apply siya ka nagkuha. Sa lahat pangyayari, ipakita yung pagkati ko ang masiyaso sa driver ang pagarasang 45 kang naglakad. Nagpok sa route, nagkuha driver, nagkano sa akin, basi kung siya pinuha na. Nakita nagtabok sa lalan, mo ito sa magkuha. Tumaan nag-iwa siya sa piyaka position, na direksyon. Nakita ito, nagpok na naghapa na ito ang inyong bata, no? So, may mga kita sa crime scenes dito, pagkindang tandak sa ang tour investigation na mula ginadvice pero nga ginadvice natin sa atong investigator on case. Action Rex po sa palayagan ni Police Lieutenant Colonel Levy Panggi ang officer in charge ang Police Station number 3 Action Rex. Kag subong gina-trace nila kung diin nagalin nini ang kalibre 45 nga gingamit sa pag-ikok sa biktima kay kahapon istorya ni Panggi ang girikan nanuay mas lakmo sa armas lutang kag gina-double check karon ni Panggi Action Rex kay may Din to ang armas lutang to? Aras subong sa custody sa police naton ang 45 caliber pistol i-double check ni Action Rex kung sino rin nagapalagiya kay ang pamilya kahapon nag-claim nga wala sila kuno armas mo lutang. Tapos double check subong ni Panggi kay may report nga daw may ginbilin nga suicide note ang ining biktima sa mga classmate ni Action Rex, no? Nga nagtuko sa classmate niya nga siling niya. Ang eskwela pa na Eskwela ni Action Rex sa college ni. Yun, no? Yes, Action Rex. The pharmacy ni bang kursus ni mo? Ano? Pharmacy. Gina-double check ni sa police naton kung sino ang classmate niya nga gibilinan sa suicide note kay siling niya ari ang papel ihatag mo na kay mama kung ano matabo sa akong kaso ihatag mo na sa akong ginikanan, no? So gina-double check ni Panggi kung anong kontenido sa suicide note kung may ginbiling man ang biktima sa mga classmate niya nga Pero ginbayaan. ang pamilya siniga coordinate man sa pulis? Yes, Action Rex, ka-coordinate sa Police Action Rex, no? Kahapon, kanya mismo nagkatog itong pamilya kahapon. Sa magkabalo, kanay kati medyo ginaralayan na ni Panggi kati dumano ang ilibong nga magkatuto sa crime scene. So ginaralayan sa police natin kahapon, kadito tinakita nila, confirma nila nga ilagay magigli Action Rex bata. Kasi sila sa ginikanan niya, wala ba na sa sir problema sa muntos balay. Kanya nakibot na lang kami, sinisang pamilya, sa ginikanan, nga siya nga may armas na siya, muna bla. So na mismo ang Iloy nakibot man ang amay nakibot man nga may armas kalibre 45 ining secret jet aros nga malikor ang subject sa ginatawag nga investigation sa ato sini nga mga kapolisan. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP una sa balita una sa aksyon, Action Eric Paulo nag-report sa Bacolod, Action Radio. Gidaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby sa report ni Aksyon Nonoy de la Cruz sa syudad sang Sipalay angot sa isa ka miyembro sang Kafgo ginlutang. So sa mga kaaksyon tadra Santon Plaza Herbal Coffee Mix para sa mga kaaksyon tadra sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Sa mga para makarelax paminsaron ta, wala nagakurog-kurog kag hindi acidic kita, Santon Plus Herbal Coffee Mix ang tumaron ta adlaw-adlaw, no? Kag Santon Plus Herbal Soap, pampakinis ang kutis, pampaputi, pangkakasang punggod, din ka pa busy naman, wrinkles, pang dula sang pikas-pikas sa guya, kag punggod, no? Amo nang pinakakuan gida, kagang baho sa ilok magkaladula na ina. Tungod sang Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon. Di Santon Plus Herbal Coffee Mix, kag Santon Plus Herbal Soap, mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online, kag pag-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganian.ph or magpadala ng mensahe kag mag-order sa Kalusugan Niyan Facebook page. Drigitanay sa balita ni Aksyon Nonoy de la Cruz, parte sa sining sino ay naghimo sini ining parte sa isa ka anay Kafgo member nga ginlutang kainasang aga.
Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Nonoy de la Cruz, Noy. Action Rex, mayong to gid sa tagpalamati sa Action Radio Bacolod. Report gaton madala sa sining tinion, may katanan ini sa natabo nga syute ang pagdutang, no? Sa isa ka anay kafgo na pumuluyo sang Sitio Bawo, Barangay Kamindangan, sakop sang siyudad sang Sipalay. Katapusan nga barangay ato na sa bukid, no? Katapusan ng barangay kung mapakadto ka sa Kando Nibla. Ang biktima Action Rex nagahingalan ini sa kay Amid Panangganan, 45 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo sang Sitio Bawog, Barangay Kamindangan, no? Natabo ang pagdutang sa iya mga lasay sa takna kay nasangaga, samtang ini siya ang nagalakat na, no? Pakadto sa iya sining nga ginaobrahan. May ara si amo Action Rex pagwa niya sa Kafgo. Kaya suno sa napamangkutan ko rin sa iya sining utod nga Kafgo mananay, nagpahuway na ining si Amid Panangganan sa pagka-Kafgo sa magpangasawa ini. Tidang alawan siya kuno hindi kay Go Black Rex. That's why nga nangita man siya sang iban nga palangabuyan para nga masuporta niya sa iya sining pamilya, no? Kay na paghalin niya sa ibalay mga 200 metros ang kalayoon. Sang iya sining nalaktan halin sa iya sining balay, sang ginsugata ini siya. Suno sa pagpahayag sa isning nga magulang, no? Nga si Purok President Arnold Panangganan nga ato na interview nga suno sa iya nga may nagsugata, no? Sa iya sining utod patkatawo ang tatlo wala sang tabon ang guya, ang isa nakabunet, no? Tinali lang nga gingabutan ini siya sang armas lutang kag gintiro. Nakagom sang pilas ining si Amid Panangganan, madamo nga pilas sa magkatuhay nga bahin sa sining lawas, kalakip man sa iya sining ulo Action Rex. Kag ini siya ang napatay gid. May interview ko di galing malawig-lawig na inarate ko na lang ini. Ining gipatigayan ko nga interview sa iya sining magulang. Kung na naman ang ilang ibalwan, galing malawig-lawig, no? So para muna ang detalye, kay na mga lasay sa takna sa aga, din lutang tubtob nga mapatay, ining si Amid Panangganan nga taga Sitio Bawog, mga 200 metros lang ang antad niya sinisaya sining puluyan. Ang bangkay gindala diri sa City pa, pero diri sa CHO para nga i-autopsy. Kag so far subong wala pagid mahibaluan sino ang suspetsado o kung mga suspetsado. Kag ano man ang naging motibo kung nga ang naging luthang tubtob nga mapatay ining si Amid Panangganan nga anay Kafgo. Amin ang report kato madalas sa sining tinion sa gyapon direkta kita nagapalayag diri sa aton area of responsibility. Gikan diri sa syudad sang Sipalay. Ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa syudad sang Sipalay. Matapos ang Sipalay, kadtuan tang Cadiz, naka-standby si Aksyon Roger Gotib. Tatlo ka mga classroom sang Sikaba Elementary School sa Barangay Sikaba sa syudad sang Cadiz. Gintupok man sang kalayo kay inasang kagahon, no? Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, tatlo tanan ka mga classroom sa ang gintupok sang kalayo sa bahin sang Sikaba Elementary School sa Barangay Sikaba, Ciudad San Cadiz. Ginresponderan gilayon sa Bureau of Fire Protection sa pagpamuro mismo ni Police ako ni Fire Senior Inspector Alvin Vidonia ang amo nga tawag atensyon sa Bureau of Fire matapos nga gin-report ang sunog mga launan takla sa kagahon sa ila rito nga follow-up sa gilayon akong pag-responder na tigayon man nga apula ang kalayo kung matap na ang kalayo pero ining tatlo tanan ka mga classrooms ang natupok gid kung totally damaged. Sunod sa kay Fire Officer 3 Raniel Basco, ang Deputy Fire Marshal sa Ciudad San Cadiz ato sining interview. Tatlo ka rooms totally damaged na sa 3 classroom rather. So ang estimated damage sa 250,000 more or less. So amo na ang sa initial nga investigation. So pasalamat kita kay negative man ang ato na injury, at the same time wala man ta casualty. Ang Bureau of Fire Protection balik pa subong sa area, ang arson investigator agod di balon gid kun ano gid bala ang ginalinan sang sunog. Agod nga matan-aw gid sing maayo
kung wala faulty electrical wiring o kung iban pa nga sanhi kung nga ang nasangkot sa sunog ang among area. Sa sunod naman sa kay Kapitan Mario de la Peña, ang barangay kapitan sa barangay Sicaba, ang ini nga building ang old school building na nga gin-renovate lamang mga isa katuig ang nagligad kag karon nasunog. Sa subong padayon man ang pag-eskwela sa mga kabataan tungod kay may ara sila nga bag-o nga two-story nga school buildings nga natapos na kag timing nga ini ang nagamit man pagkatapos sa sini nga sunog. Report gikan sa sunod sa kanis una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Robert Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita sa siyudad San Cadiz. Sa Iloan Taneng, San Carlos, naka-standby si Aksyon Stephen Presquito. May kang tanan sa lalaki, patay matapos ginbuno sa mga siyudad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Stephen Presquito. Pen? Yes, Action Rex. Isa naman ka-stabbing incident ang nahitabo diri mismo Ciudad San Carlos kahapon mga pasado alas 4 sang kagahon. Nahitabo ini sa may nabukid nga bahin sang sitio Kabuog-Buogan, Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental. Nga sa din ang ining biktima kilala nga si Estelito Sailoon Baronida, 50 anyos ini, lalaki, kag isa ini ka mangunguma, kag residente man sa nasambit naton nga lugar. Nga sa diin ini naman nga natabo ang among aksidente pinagi sa investigasyon nga ginahimo ni Police Staff Sergeant Mark Anthony Pasilan, ang duty investigator sa San Carlos PNP. Nga sa diin ining ang biktima samtang nag-harvest diri sang iyang kamaisan sa iyang plantasyon sang nagpauli na ini bantayan ini kag puno sang duwa ka mga suspetsado nga sa di nakaangkon sa nagkalanlain nga pilas sa kalawasan kag partikular na diri mismo sa iyang dughan. Gani nga gamit nila ining isa ka bladed weapon. Gali nakilala naman ang mga suspetsado nga amo mismo sila ni David Imbalsado El Mitanyo, 50 anyos, kag si Ruben Imbalsado El Mitanyo, 38 anyos, pareho nga mga mangunguma, kag residente man sa nasambit naton nga lugar. Sa dugang investigasyon sa aton kapulisan nga pagkatapos sang insidente, dali-dali nga nagpalagyo ini mga suspetsado sa wala mahibalan nga direksyon, kag dali man nga gindala sang asawa kag ang anak sang biktima ang among ang biktima karga sa ilang motorsiklo padulong sa San Carlos City Hospital. Apang unfortunately gin-mention ini sang aton nga attending physician nga dead on arrival ining biktima. Gani ang motibo sunod pa sa aton investigador nga ang away parte sa duta pinagiman sa testimonya sang iya asawa. So sa karon padayon nga ginpangita sang San Carlos PNP ini mga suspetsado kang nagpatigayon sila sa hot pursuit operation para lamang madakpan ini mga suspetsado nga naghimo sang among krimen. Amo lamang in Action Rex, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa siyudad sang San Carlos. Matapos ang San Carlos kadtuantang Sagay, naka-standby si Aksyon Tomon Forte, persona nga may kaso murder, arestado matapos ginserbi ang warrant of arrest sa mga operatiba sa Sagay City PNP upod man ang Bayawan City Police Station. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Tomon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Aksyon Tom? Yes, Action Rex, isa naman iya ka wanted person ang natigayon nga maaresta or maristo sang katapo iya sang Sagay City PNP upod sang Bayawan City PNP Action Rex. Batok sining suspitsado nga amo iya si Joel Songkip alias Tulilo. Kag nagagamit ni si Action Rex sang ngala naman iya nga Joel Panglao de la Cruz.
Bangod nga nagpanago ni si Action Rex dito iya sa Barangay Kalamtukan, Bayawan City. Pero may nakatag informasyon diriya sa Sagay City PNP nga dito nagapanago ining wanted person kagilayon ini nga ginkadtuan iya sang operatiba sa pagpamuno iya ni Police Staff Sergeant Jess Arnado, PNCO warrant PNCO, kagupod sang mga operatiba diri sa siyudad sa Sagay, ginkadtuan nila dito sa may Bayawan, kag nag-coordinate sila sa Bayawan City PNP, kag natigayan ini nga ma-arrestor ining suspitsado nga si Joel Sungkip alias Tulilo, 54 anyos. Kag sa warrant of arrest nga ginserbi sa iya nga may criminal case number 14-5280-S sa kaso iya nga prostrated murder, kag sa kaso naman iya nga 14-5281-S kaso iya nga murder naman Action Rex nga gin-issue kag ginlagdaan naman iya ni Honorable Judge Raimundo Joseph Hadier, ang executive judge sang Regional Trial Court nga branch 16 na base iya siyudad sang Cadiz nga napitsani sang September 5 tuig 2016. Kag ang Korte Action Rex nagrekomendar sang piyansa sa iya nga kaso nga frustrated murder balor 200,000 ka pesos para sa iya temporaryong kailwayan. Apang ining kaso naman iya nga murder wala may ginrekomendar nga piyansa ang Korte Action Rex. Tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. ang sa interview naton kay na Action Rex. Muna siya ang wanted person diri sa Sagay nga nagpalagyo dito kasi ito na nago sa Bayawan. Opportunity may nag-info sa ato na siya ato lang napanago dito. So nag-coordinate kita sa Bayawan Police Station kag natigayon naton nga matakpan ining subjects nga may warrant of arrest mga alauna 20 sang kaagahon. So ini joint operation sang Sagay PNP kag Bayawan Police Station. Kag ining suspect may duha ka kaso sa murder kag frustrated murder. Kamuni siya si Joel Sungkip alias Tulilo. Kamuni siya nagagamit sa ngalan dito Joel Panglao de la Cruz. Kamuni siya ang duha ka bilog ng ngalan para hindi siya trace dito sa Barangay Kalamtukan, Bayawan City, Negros Occidental. Ang successful ang operation against ning suspect. Amo to Action Rex ang pagpalayag iya ni Police Major Antonio Benitez Jr. angot sang pagdakop sini kay Joel Songkip alias Tulilo nga nagapanago dito iya sa Barangay Kalamtukan, Bayawan City. Arestado sa kaina pasado alauna 20 Pebrero 5 tuig 2020. Kag subong aksyon ni Rick ning suspitsado punong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Amo ni madulong naton mga reporters ning hapon. Action Tamon 14 nag-report una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Tomon 40, balita gikan sa siyudad sang Sagay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita sa siyudad sang Sagay nga gawon tanayan ang balita ni Action Percival Villamor gikan sa Pontevedra. Ini may kang tanan sa 43 anyos nga lalaki arestado pagi sa buy-bust operation sa among Banwa. Yaring kauda sa balita ni Action Percival Villamor, Pers. Yes, Action Rex, isa ka buy-bust operation ang ginpatagayon sa Pontevedra Police Station mga alas 8 sang gabi dito sa Purok 3, Barangay Recreo, Pontevedra, Negros Occidental. Ang buy-bust operation ginpatigayon ka ginapamunuan ni Police Captain Rodjon Darrell H. Nigos, Acting Chief of Police sang Pontevedra Police Station, upod ang Drug Enforcement Unit kag ang alert team nag-conduct sang buy-bust operation. Dakop dire ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Bobby Casimiro E. Istoso. Isa na ini siya Action Rex ka drug surrender personality. 43 anyos, may asawa kag single ini siya kag residente man mismo sang Purok Balangigay, Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Nasa kote ini si Bobby Casimiro sang aton kapulisan
kag nabaklan sang isa ka heat self-transparent suspected shabu kag na-recover man mismo sa iya posisyon kag control ang 4 pagid ka putos ka heat self-transparent suspected shabu. Bali 5 ini tanan ang na-recover sa iya kag isa ka 500 piso bill nga amo ang buy-back money. Isa ka unit sa Kawasaki Barako 175cc na may sidecar. Siya amo ang ginagamit sa transaksyon sang suspectado. Kayo sa karon ini si Bobby Casimiro Action Rex, isa ini siya sang graduated sang ginatawag nga CBRP sang Barangay Recreo. Kay isa ini siya sang drug personality nga nakpan man sang nagligad kagin kay dalom ini siya sa CBRP graduated ini siya apang nagbalik sa pagbaligya kag pagduso sang illegal nga droga. Sa karon ini si Bobby ara karon sa custodial facility sa Pontevedra Police Station para sa iya proper nga disposisyon. Report live gikan dire sa Pontevedra Negros Occidental para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon. Si Marvin Villamor, nakapod sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa syudad sang La Carlota kag Pontevedra. Sa mga kaaksyon tanda, oy si Parikoy John Mateo Katakata Vinieves ga monitor diri sa aton sining program plus ang grupo niya dira, no? Sara Warriors Team Regional Iskwa subong adlaw sa Silay. Okay. May lang pag-monitor paring John Mateo Katakata Vinieves kag sa grupo niya dira nga nag-monitor sa aton sining programa while ongoing to Silay. Good luck Parikoya sa inyo sining team. Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes naton. Pasiway kada balon pa rin dyan. Santon Plus Herbal Oil ang paragid sa mga athletes ta. No? Sakit ang lawas, tuhod, ang hawak, ang likod ta. Banyusan lang sa Santon Plus Herbal Oil. Parang siguradong pagkaligad sang pila ka minutos, okay nang aton sining kondisyon. No? Santon Plus Herbal Oil ang aton sining iha-plus. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal mana online. Kag pag-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang mag-order sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Di alamon ginasandigan Tinog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Sa mga kaaksyon tadra, hindi magkalipata, Evergreen Herbal Capsule, no? Para sa balancing effect, nagabalanse sa acid kag alkaline sugar, cholesterol, kag hindi magsobra, kanubo kag hindi man magsobra kataas, no? Ang Evergreen Herbal Capsule, may sangkap nga turmeric nga magkabulig pakupos ang hubag, nagabulig tunaw sang bukol-bukol o kung tumor. Kagang Evergreen Herbal Capsule gintingo bininga puwersa sang pito ka mga para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Ang sangkap sang Evergreen Herbal Capsule amuning turmeric, ang saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, ang barley grass kag vitamin C. Para sa dugang sining ibalo, magpakigangot lang sa text or tawgan si Doc Crispin Hico sa cell number 0910-1264595, no? Kag mabakal man sa mga butika, ilabi na sa Sincere Drug Store, ang Evergreen Herbal Capsule. Magtumargid sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Alang-alang na ta sa tiyempo, siningabahin mapa-goodbye na kita. Standby na sa This Is My Life, sunod sa diligid lamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!